Maayong aga, mga bata. Antes naton tun-an ang bag-o nga letra subong, maisip kita anay dangat sa duha ka napulo. Isa, duha, tatlo, apat, lima, anom, pito, walo, siyam, 10. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Ato naman tun-an subong ang letra nga T. Ang letra nga T may tunog nga T. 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 Mga butang o mga bagay nga nagaumpisa sa letra nga T. Talong. Tibakla. Tinapay. Tapalan. Tinidor. Tansan. Suliton ko, ang letra nga T may tunog nga T, pareho sang talong, tibakla, tinapay, tapalan, tinidor, kag tansan. Paano sulaton ang letra nga T? Tandaan sa pagsulat nga mag-umpisa sa asul, pula, kag asul nga linya. Sulaton naton ang uppercase o ang dako nga T. Patindog, pahigda. Patindog, pahigda. Patindog, pahigda. Patindog, pahigda. Suliton. Patindog, pahigda. Patindog, pahigda. Ang aton natun-an subong nga adlaw amo ang letra nga T nga may tunog.